Ginaimbestigaran na sang kapulisan ang posible modus sang grupo sang hindi magnubo sa 8 ka mga individual nga ginapahayag nagpakilala nga katapo sila sang telecommunications company kag nagbuka sang manhole malapit sa bangko kag pawn shop sa Dalan Guangco, Iloilo City proper. Natabo ini sang kaagahon sa Disyembre 28. Natukiban ang mga modus matapos dakitaan sang nagpakilala nga si alias Yan nga may nagpondo nga 3 ka mga salakyan nga may dala nga dalagko nga kadena kag isa sa ila ang nanaog sa manhole. Sa interview sang Bombo Radio kay alias Yan, iya ginpahayag nga nagduda ini sa hulag sa mga persona, rason nga gilayon ini nga nagtawag sa mga pulis. Nagdugay ang pagtener sa mga ini sa hindi maglapaw sa 1 ka oras kag naguntat na lang sang ilang nga operasyon sang nag-abot na mga pulis. Yaring kabahin sang pahayag ni alias Yan. Ang pagpanulo ko do syndicate na lakat nila, do sindikato ang nila mga lakaton. Tuwag ko sa pulis, amo to doon nag-responde sila yun. Kabot ang pulis, nagpamangkot ang driver ng patrol na kung anong ginobra nila. Ang balita makulat sila daw sang wiring. Itungod na 12 days sila ko, no? Tapos, ang ilang leader na isa nagambal nga naka-approve sa muna nga stasyon pero wala perma. Wala. Dapat may mag-guide nga gwardiya mo nga makapulaw sila.